Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Gustoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Eau de Narcisse Blue for men and women. Iyan ni siya ni Hermes. Te, pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tanan ka pahamot, amo na kung tulokon. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, Narcissus nga bulak. Amula siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? Simple lang. Isa lang kalinya sa mga nota kag duha lang gid kabilog, no? Kag ang mga nota niya ay Narcissus kag woody notes na ang Narcissus masimutan mo gid siya kanami nga bulak, no? Tapos may woody notes wala ginahambal kung ano gid nga mga kahoy gingamit, pero may pagkakahoy na amo lang na, no? Te, kabay pa nga namian ka mo sa sini nga simple nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!